Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Bangod sa mga CCTV footages, mayara na karon sang lead ang PNP. May angot sa pagpangawat sang Amorsolo painting sa Hoffalenya Museum sa Silay City. Duha ka mga sospek ang ginakabig kabahin sa isa ka sindikato. Mayara sang 25,000 pesos nga reward nga gintanyag si Mayor Jolette Gallego para sa pagkatikma sang duha ka mga sospek. May report sa Romeo Sobaldo. Miyerkules ang aga, Hulyo 3, sa may nagtour babae kag lalaki sa Hoffalenya Museum sa 5 de Noviembre Street sa Silay City. Istorya ni Rene Hoffalenya ang nagapabilin nga katapos ang pamilya Hoffalenya nga nagapuyo sa compound, natabuan nga masako sa kamunga adlaw kag isa na ka tour guide ang naka-duty. May isa ka babae kag isa ka lalaki nga nagtour sa ilang museum kag pagkatapos ang tour nagpa-picture na sila samtang ang tour guide masako naman sa pagpreparar para sa next batch sa mag-tour. Si Rene may ginaistorya man nga bago abot ka bisita. Suspetsyo niya gintun-an ang daan sa mga sospek ang museum pati na ang schedule. So we suspected na nakakadto na this several times. Kag gintanaw niyang painting, tapos ang gintanaw niyang ginahinabu inside. Oo. Collection, tanan na di sa sulod sang balay, collection sang brother ko si Ramon. Si Ramon. And he was the one who converted this house into a museum. So, tanan na makita niyo collections niya. Oo. That's one of the, That's one of his collections. I mean, one of the pinaka-priceless collection. Everybody knows basta Amorsolo, priceless na siya. So, So, pinakabilog ang Amorsolo, isa lang. that's the only That's piece. the only one. Oo. Sang pagsaka na sang next batch sa mga bisita kag sang tour guide, nadiskubrihan nga missing na ang 1936 nga Mango Harvesters nga obra maestra sang national artist nga si Fernando Amorsolo. Pagkasaka to sang tour guide, na may gina tour guide sa Dalom, nagsaka sila, why ng painting. On that same man nga day, The same day. pagsaka niya wala na to. Pagsaka, wala na. Usually parts ng tour, kaya gina-emphasize the Amorsolo nga piece. Galayon ini nga gid-report sila PNP ang insidente. Sa pag-check sa mga CCTV footages sa sulod sa museum, nadiskubrihan na nga ang isa ka babae kag isa ka lalaki nga nagpakuno-kuno nga mga guests ang nagkawat sini. Ang lalaki may napiod nga bag kag iya ini nga gingamit para sudlan sa painting kag ginpalagyo. Wala may nakadepara sa pagbiya nila sa museum, dala na ang Amorsolo nga painting. Suno sa kay Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, hepe sang Silay PNP, pinagi sa mga CCTV camera sa palibot sa syudad, nakita ang rota sang duha ka mga sospek kag kung paano ini sila nag-ilis sang bayo samtang nagapalagyo pa bakolod. Planado na kuno nga daan ang krimen. I assume nga gintun-an gid nila kay ang ilang nga ruta pag exit nila bal-ana nila eh. So ang sequence ang ilang activity bal-ana nila. And una pa lang may bag sila nga dala. So they are prepared nga may kwaon gid. Sindikato, sir? Possible may grupo sila nga puro mga kawatan or theft. Suspetsyo sang PNP, kabahin sang sindikato ang duha. Ang isa sa mga nasugilanon sa duha ka mga sospek ang positibo nga nagkilala sa sospek nga lalaki nga mayara nga daan sang kaso man nga pagpangawat sa Bacolod City. Based sa amon nga interview sa iya and kapila man namon ginbalik, 100% sure gid siya nga amo gito ang sa picture nga ginpakita namon sa iya nga siya gito ang nagkuha. Ang upod ya bala nga ang nagsakay sa iya. Kag hindi taga Silay, sir? Hindi taga Silay, una is may record na sila. Ang ilang record sa Bacolod is hindi man address sa Silay. Ikaduha, based sa testimony sa aton nga witness, Tagalog and Cebuano speaking. Kaina, nagpangayo sang update sa kaso ang konseho sa Silay sa PNP, parte sa sini nga kaso. Artistic history and cultural identity. Whereas the preservation and protection of our cultural heritage are of paramount importance to the community and the nation as a whole. Whereas it is the responsibility of law enforcement and other relevant authorities to ensure the protection and recovery of stolen cultural properties. Hindi pa mapakita sa publiko ang itsura sa mga sospek, samtang hindi pa mapasaka ang kaso batok sa ila. Aminado si Rene nga hindi nanginhugot ang seguridad sa ilang museum, kaya hindi nagpabutang sila sa dugang nga gwardya. Minilyon ka pesos ang balor sa mga painting nga posible ibaligya sa black market, kay napaalinto naman sa tanan nga mga museum kag organisasyon sa art collectors ang natabo nga pagpangawat.
Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.